hapon sa atong sinima pinalangka nga mga tagpalamati. Do maayo kag mayad-ayad ang aton kahaponanon sa siniya nga adlaw sang Huwebes. Hulyo 14 tuig 2022 tungod masanag ang kalibutan. Masanaaw kag manami ang silak sang adlaw. Tuhay iya kahapon nga magalumo na nga itong kalangitan, maulan na nga itong panahon. Pasalamat kita subong nga nakakita kita kag nakabatyag sang kainit ni Haring Adlaw. Pangamusta tanay una sa paniyaga. Ano? Kung kamusta ng inyo sini paniyaga, okay? Samtang ara nakamudira, nakaplastar, kag nagahilay-hilay, nagarelax-relax. Iban na nagahuluhigda, iban na nagapulo pasilong, sa mahandong nga lugar. Iba naman dira nagasulusandig kundiin may ara dupoy-dupoy sang hangin. Kay para sila maka-relax, makapiyong-piyong ang ila sini mga mata, pero ang ila mga palamati na nagaupo diri sa This Is My Life. Upod man sa inyo kubus nga lagad si Tita Wilma. Yes, of the night kita tubtub technical stress karon nga hapon, pero pa-share naman sang inyo sinakpan niya, sang inyo dirapan niya. Kaya mundi, ang amundi sinigang bangros, Okay, so okay man, may rabanus. Di ba lang, may rabanus kag talong kag balatong. Sampat okay gid ang paniyaga. Salamat kay Chef Jomery. Penyo dira pa share. Kag siyempre naman, samtang nagahingagaw pa kamo dira sa pagtapos ng inyo sini mga obligasyones para makalingaw-lingaw man ang iban dira nga nagahingagaw man. Kay Tita Wilma, bisan hingalit lang, pila lang ka oras, nga makapaliwa-liwa man kami, para naman talupang doon ang masunod ng obligasyon, karon iya sa hapon. Go! Sige halang. Basta, ang inyo dira mga radyo nagaupod dari sa aton sa Action Radio Bacolod sa This Is My Life. Come here. Kag siyempre karon man nga hapon, sinahambal man naton sa aton man mga papalabot sa inyo nga mga informasyon. Pwede lang kamo dira maka-share, ana. Pwede kamo maka-share pagi sa inyo mga mensahe. Ara lang aton text hotline 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Kag sa mga naka-online naman dira, ara man ang aton sini Facebook page sa Action Radio Bacolod. Naka-FB Live kita. Yes, updanay man kita tub-tub tak na alas stress iya sa karon nga hapon. Gani ara dira may chat room, no? Pwede ninyo ma-like, pwede ninyo ma-share ang programa This Is My Life. Inyo man mga greetings, inyo man mapalabot sa inyo mga kapamilya, sa inyo mga kabyanan nga ato sa mga malayo nga lugar. Makitaan man ninyo dira kag mabasahan, mapamatian, magluwas sa amon sa ni mga public affairs program diri sa Action Radio Bacolod. Pag-like, pag-share, pamo ka na. No, mga matahom namon nga drama nga mabatian ninyo halin sa aga alas 9:30 pagkatapos ng Action Hotline tubtubiya sa hapon. Antes man ang Action Reports Afternoon Edition. Di ba la? Yes, pwede na ninyo mapamatian online. Gani, relax lang ka mo dira. Mga matipon man nga mga balita sa amon sa News Center, makitaan ninyo dira, mabatian man ninyo mga news flash, mga flash reports, mga flash reports, mga breaking news, mga developing stories. Kung pwede natin man malike ang share, makahatag man kita informasyon, makapahibalo man kita sa iton mga kapamilya, kag sa iton man mga kaabyanan nga tuya sa mga malayo nga lugar. Okay lang na siya, Tita We. Di ba la? Kag magluwas man sa mapaambit naton sa siniiya nga hapon, na mga bulo batyagan, tabala, sa adlaw-adlaw nga tanan. Ilabi na kung ikaw ang mga masako, pangabudlay diri, pangabudlay didto, karon dugay-dugay. Pagkatapos ang aton man sulat nga pagbasahon sa inyo sa sining hapon, ang aton letter sender na ang aton letter sender isa ka Iloy. Ahay, na baka sila si Tita, do maka-relate man tagamay sa istorya. Na nahanungod ina sa iya sini anak. Hibaluon taman anak karon. Amo gina mga Iloy, amo gina iyang ginikanan. So pamatian naton karon ang kaundan sa iya sulat pagi man sa aton sini personal account sa Facebook Live, na sa Facebook Live, sa Facebook, sa Wilman Tupino Sugaton dira niya ginpadala ang iya sini nga problema. Malipot lang.
Pero para siyempre sa natungdan, dako na ina nga problema sa iya, dako na ina nga palasanon. That's why nga igin padalagin share sa aton siling ko i-share taman ini sa kahanginan paagi sa programa nga ini. This is my life. Kag bantayan man ninyo tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa horoscope karon niya nga hapon. Pero ano ba lang tupiko nga aton ipaambit sa aton mga palangga nga mga tagpalamati sa karon iya nga kahaponan. Sa inang mga trabaho nyo ba lang nga baw, duko lang nga duko, baw, nagaunay lang nga nagaunay. Ti ano, ang inyo mabatyagan, diin, ang inyo ginabatyagan, ano nga parte sa inyo lawas, inyo liog na tiga ka-eksperyensya, na kamo nakaagi, na kamusang pagpalanakit, pagpalangalay sang inyo tangkugo o kung inyo liog sa likod nga parte. Kaya na, in short, neck pain ba? Na papalanakit sang imo siniliog, nan. Ang pagpalanakit sang liog o kung inang ginatawag na ito nga neck pain, posible may angot ina sa muscle sa atong likod. No? Kung hindi man sa muscle, sa mga kaugatan, may angot man dira. O kung sa mga katulanan sa atong liog, among ginatawag nga cervical vertebrae na hindi ba lang diri sa likod sang tangkugo taho pa idalom na amo na siyang cervical vertebrae naton ti kung mag-alay ang magsakit bisan ako naka-eksperyensya man ko sina di ba la pero mas maayo di ba la hibaluon man naton ang mga rasones ang mga rasones sinang pagpalanakit sang aton liog nga hindi man gid makabi nga seryoso kaga pwede man masolusyonan pwede man maremedyohan. Pero hibaluon man naton ang mga kabangdanan kung nga nagabatsyag kita sang pagpalanakit sang aton sinitang kugo. Isa dira ina balang hindi maayo nga pagtindog mo na hindi nami ang pagtindog mo kag hindi man maayo ang pagpungko mo. In short, ang imo positioning posture bala na di bala ang hindi mo maayo nga pagpungko na samtang ara ka sa tubangan sang imo dira trabaho especially kung ang imo kung work from home ikaw or let's say sa imo ginaobrahan ang imo nga computer ara sa imo atubangan o kung hindi gani baw nagasukyutot ikaw no gani so nagako ikaw sukyutot na samtang ara ka sa tubangan sang imo sini lamesa nga ginaobrahan kung wa ikaw ginmanda computer kay ti dira ka naman lang gatutok sang imo sini obra ti ano pagid ang sala mo nga posture as mentioned ni Tita Wilma may posibilidad may angot man sa pagpangalay sa mga muscles mo diri iya sa likod na isa ina sa mga rason. Pagpalangalay diri sa aton sa likod sang aton siniliog na ang mga muscle dira pagpalangalay sang muscle. Buot silingon sobra ina nga paggamit na sobra nga paggamit naton pareho balasang magliso ang ulo mo from right or let's say to the left, to the right, or to the front or back na mga na sobrahan bala ang stretching mo na kung kaisa batyagan mo ay doon nagpitik tong ugat sa liog ko nga among hinalinan amo sang pagpalangalay kag pagsakit sang akong liog di ba la may posibilidad nga ang pagpalangalay sang imo muscle inang sala nga pagliso mo na amo man ang may ara man nga nagasabat sa liog mo ina balang pag-usap mo na may connection, di ba? May connection kung mag-usap ka. May connection sa imo siniliog. Ti kung kaisa, mong masanting ang ugat sa liog mo gagataw. Aragay. Na ba mo na siya? Subot silingo nagapalangalay ang muscle mo sa imo siniliog. Kag ang maari pagyed, inang pag-edad na kung siyempre kung nagaedad ka na gin ba, nagagulang man ang imo sini mga pusog-pusugan or mga muscles mo man diri sa liog. Ti ang aton man siyempre bisan paano nagabatsyag man asang ginatawag kakapoy mo, di ba la? Nagabatsyag ina sang kakapoy ilabi na gid kon taas-taas ng imo edad kang nagagulang ka na gid man nga mangin rason man para nga mabatsyagan mong ginatawag nga osteoarthritis, right? May-ari na ding iban diri osteoarthritis sa may likod nga bahin sang imo siniliog.
Or let's say, ang ginhalinan sang kasakit or palangalay sang imo liog, ano, inong neck pain nga inang experience mo. Way kakabalo, may naipit gali dira nga ugat, ha? Ugat o nerve ba na way kakabalo, may naipit gali nga ugat, tingala ko palang alay na ina nagakatabo sa space bala, ligwa sa palibot sang imo sini neck vertebrae na o kung inang tulan sa atong liog sa likod kung makita ninyo ang skeletal no ang skeletal sang aton siniliog sa likod may ara ina ang vertebrae na inang laba na siya pakadto di sa aton nga hawak ho ti may space na dagawa nan ti wala ka kabalo may naipit na dagali pagduko mo or pagtanga ang mo gulpi o kung pagliso mo wala either wala or to amo inang ginhalinan sang pagsakit sang imo nga liog na may pwede man tungod sa kung may arthritis ikaw o kung sobrang pagpalanig na may ara sa sobra-sobra ba lang nga stress gapalanig muscles sa tangkugo mo experience nyo na isa man ina kag pagkaguba sa imo whiplash no kun ang imo balaliog ina gina gapalato kamo sa inyo liog na amo gina kun magpa-whiplash kamo mo na ina mo na siyang inang ginapalagtok permi nang masamasahin na bala palibot-libotan ng imo sini liog kag pak sa gulpi lang sa sa to kung nagalagatok mo matiyang mundo ka nami man no do ma-relieve ikaw or if not sa to pakito sa wala na nami man tungod sina nagakaunat ang liog naton sa sala man nga paghulag amo na resulta kon kaisa kon hindi man maayo resulta sakit imo liog na ang pagpalanakit sang liog may posibilidad man sintomas ang kun ano man nga masakit pareho sang rheumatoid arthritis or if not meningitis kag kung kaisa mga anak ang pagpalanakit sang liog wala man kita magkahibalo pala tandaan inagalisan kun ano man nga balatian so kung hindi ikaw makatungkad kung ano inang ginabatyang mo or basta may mga naipit lang as mentioned ni Tita Wilma nga ginhalinan sina may mga naipit nga ugat-ugat didto di ba la or ano pa yung siling na to nagapalangalay or let's say hindi tungod sa imo posisyon or naunay lang sa imo pagtrabaho na kung daw hindi man amo kinahanglan gid na kinahanglan mo medical attention so it's time for you to consult a doctor di ba la kinahanglan gid kag let's say kung may batyagan ka na no magluwas sa ginmensioner ni Tita Wilma nga pagsakit sang imo sini iya nga liog pakadto sa abaga no pagpalanakit sang imo abaga papanaog sa imo butkon amo ako na sang una na nga nagaalay ini akon abagal lapos diri sa left quadrant ni sa akong shoulder pakadto diri sa akong abaga sa may siko ayon nga pagpalanakit so abi mo anay ina ba lang ay, natamaan lang na sang trabaho, na kulang lang na sang exercise, nga bisan na mga exercise ara gyapon kung magpalangalay gani, kung magsakit gani matiyag mo mahugsoy ang butkon mo, something is wrong na kung daw wala sa solusyon. Kinahanglan ina medical attention. O kung isa pagid Tita Wilma, inang nagpalaminhod, o kung daw wala na puwersa ang imo mga butkon kag kamot, hindi na naiya maayo na gapalamindod ang kamot mo, tapos daw wala na ni puwersa ang mga butkon mo kag kamot mo, na kinanglan hibaluon mo na ina, na kag inang ang imo bala pag sorry sa mga nagakaon dira no kung daw hindi na maayo ang imo pagpupo or pagpamuson na gabag-ubag una do hindi na regular kinahanglan man no kag syempre inang isa pag gin-try ko na mo ginpa-try ginasan doctor sa akon nga kung masarangan pa bala nga malabot sang imo sag-ang ang imo dughan kung magduko ka kag malabot
sang imo sag ang imo dughan, meaning ang ginabatyag mo ya something kulang lang na sa mga ehersisyo. Pero kung medyo may problema ka na dira nga maglabot ining sag ang mo diri sa imo dughan, something is wrong na. So dira ko man na nabalaan. So kinahanglan lang gid naton amo na siling ko, hindi kita magsalig nga mapagsi kita, hindi kita magsalig nga siling kahuben pa sa akon magbatyag sina mga ginambal mo tawi nagpain. Pero ang nagpain kung hindi mo maagapan, mas stiff neck ka na. Stiff neck ka, daw tingig ka daw, galibot ka, no? Galibot ka dala imo lawas, di ba? Eksperyensya naton ina. Nga ang ano man lang, ang pisil malang, ari malang diri sa aton sini nga vertebrae ayon, panaog diri sa aton hawak ayon. Kay kung hindi magsaka gani sa aton ulo gidya perti. Puwerti gidya kasakit kag puwerti gid ang pagpalangalay. Puwerti ka tuyom sang kasakit. Na ha? Kinanglan hibaluon naton kon ano nga klase sang pagkasakit sang imo liog. Amo na mo neck pain sa tubang, sa kilid ayon o kon sa likod ayon. Kay kung ina kulang man lang sa ehersisyo or kulang man lang sa unat-unat sang aton kaugatan kag sa mga joints naton sa upper parts sang aton body, kinahanglan ginaton ang physical mobility. Jutay nga ehersisyo hindi man mabugat, depende ina sa status sang imo health condition. Kay kung may gina antos man ikaw nga balatian, siyempre may limitasyon man ang imo nga i-perform nga exercise. Pero kung wala bira-bira na bumakwa na pero kung wala ano lang slight nga movement halin sa imo sini ulo pakadto sa imo liog, abaga, di ba? Abaga elbow pakadto sa kamot, then ang imo sini nga hawak kag imo balikawang pakadto sa tuod, nga hinay-hinay lang nga pag-exercise. Hindi na kinahanglan nga adlaw-adlaw gid. Kay bisan ng mga doctor nagahambal gid sina. Hindi na kinahanglan nga adlaw-adlaw gid. Pwede kita maka-perform sing na ginatawag nga may physical activity kang bisan lakat-lakat lang pero may movement ang imo sini nga mga kalawasan, bisan lakat-lakat nga nagaunat-unat ka, bisan mag 3 times a week ikaw sina na mga 30 minutes 3 times a week, okay na ina. So ina pila man sa aton sini mga informasyon nga ato napalabot sa inyo sa karon nga hapon, pwede man kamo maka-share ana kung ano pagidira ara lang aton text hotline. Pwede ninyo dira ma-share na 0963-757-0874. If not, ara kadako sang aton sa ni chatroom sa mga naka-online. Pwede gid. Pero hindi ginaton man pagkalipatan ang suplemento sa aton ikaayong lawas. Nga kinahanglan mangin aktibo kita, healthy kita adlaw-adlaw. Ara lang ang Dr. Pinoy Squalene Capsule. 2 to 3 capsules a day, 30 minutes before ikaw magkaon. Amoy nang aton sikreto nga mapadayon naton nga resistensyado kita, kag mapagsi kita, kag syempre kinahanglan ang sikreto gid ang aton immune system. Di ba? Nagkalain-lain nga parte sa aton lawas, ang aton sini different organs nga mangin active sila. Kay ang Dr. Pinoy Squalene Capsule, the best nga immune system. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Okay, sa ito na dira nga mga naka-online. Hi and hello lang sa inyo, no? Sa inyo salamat gid kag maayong hapon. Okay lang daya inyo lugar. Paamo ka na bala, Tita Wilma. Okay lang daya ang inyo lugar. April Joy Gaston, may lang si Miss April Joy Gaston, nagagwapa lang kang nagagwapa. Hi ko no, Tita Wilma. Yes, Ma'am Ana Sinoro. Happy afternoon para sa imo. Init na naman. Wow. Sana all nga wala na ulan dira sa inyo kag diri man sa amon, ha? Babisan subong lang adlaw or buwas pagid Tita Wewe pakpanglaba pa amo ka na. Mama na Sinoro, salamat. Good afternoon, Tita Wilma, monitor via on air from Purok Mahigugmaon on Barangay Tangob. Pakitamyaw lang si Chay Buday Pilingon. Thanks gid ta. Salamat gid sa mga flowers kag kiss kag love. Of course, sa prayer nga imugin sender kay Tita Wilma. Ray Flores Barioga, mayong hapon, Tita Wilma. Monitor lang kami sa Barangay Pandanon, DSB. Salamat, gid. Eileen Flores, mayong hapon sa tanan. Miss Eileen Flores, salamat, gid. Kag... mayong hapon sa tanan nga mga ka-action. Yes, ma'am. Thank you, gid, Ma'am Ana Sinoro. No? Kag... Ma'am Julie Militado Patrimonio, good afternoon, Tita We. Ang lunch namon last wow. Kanamit man. Kapin pa kong danlog, ma'am. Namian, ko na iya. Hindi lang lata. Kaya kung maglaswa, hindi ko ya lata. Prito nga isda, kag pork. Wow. Hindi kin madulang pork ka. Listening with you while get crusade. Ay, kasagad. Anong ginapang crusade mo nga mga design, ma'am? Na mga pangderi, mga pambalabal, kalo, whatever, na pa-share da bi Mama Julie Militado kung anong imong ang mga ginapang produce. Sarah Reyes, good PM, Ate Wilma, Sela Carlota, Sarah Reyes, ga-monitor, gid ako. Gadula gid sakit sang kamot ko kung gasugod na ikaw gadula gid kuno sakit sang kamot ya kung gasugod na ang This Is My Life. Wow ha. So touch naman si Tito Wean. Salamat gid sa imo, Ma'am Sarah Reyes. Rufino Era Gabino, I am watching Action Wilma. Good PM sa gihapon. Ginag-greet gid ni Sir Rufino Era Gabino si Rosana Birao. Dire sa may kabayabasan sa Barangay Bata. Stay safe. God bless you always. Salamat gid. Okay. Si Sara, si Maris, si Flor, si Diday, si Dennis Tabianosa sa may Villa Caridad Subdivision, La Carlota City. Nagapamati, ginati the Wilma. Hello, Inday Atia Kim Eriman. Good afternoon. Diraman sila Granha, La Carlota sa may Pilar Compound. Si Edwin, Brad Halonggid, ang hambal ni Ma'am Ana Sinoro. Mayong hapon, Tito We, gapasalamat gid ko sa akon asawa nga namit magluto. Ricky Soriano, suwerte ka kay asawa mo manamit magluto. So busog ikaw permi. Tandaan nyo na mga asawa, the best way, the best way to a man's heart, the best way to a man's heart, is through his stomach. Dumduman ko na, kasi unang batian ganito sa una, pamo ka na. Okay, anong ginaluto ni Mrs. nga nanamitan mo ginabi, Sir Ricky? Good afternoon, Ma'am Wilma. Please greet Angeles Ibon on her 80th birthday today. Wow, 80th birthday. Greetings from HOJ family. Thanks a lot, HOJ. Ginaya, ma'am. Thanks a lot. May God bless you and your family circle. Likewise, Mom. Thank you, Gid, for the prayers and for the love, the kisses, and the flowers you sent. More power kuno to ARB. Good afternoon, ARB. My favorite station. Ma'am Virgie, salamat, Gid. Monitor naman kami diri sa Myselin Home. Stay strong and healthy always, Tito We, and God bless you and your family. Thanks for the love and thanks for the prayer, Miss Virgie. Kativir, good afternoon lang dira sa imo, na. Mayong hapon, Action Tito Wilma, monitor kami from Jesusa Heights sa may Barangay Estefania.
Aliog lang ko tamyaw kay Diana Villanueva, kay Julian Arnejo, kay Tutu Umi. When we say suicides, may madumduman ako. I do know kung ara pa dira si Laila Chavez, no? BFF, ginasang akong auntie, no? Halin sa madumduman ko pa na sa una. Ma'am Laila Chavez, good afternoon and to your family. Laar ni Jane Ipondoya o hindi ko mabasa ang mga last letters ng imo sini account name. Kay daw ano daw design bala. Good afternoon Tita We, Larnie Jane. Thank you kid. Hello Tita We, table runner. Ay ho. Ginapambaligya mo na ma'am, napamo ka na bala. Table runner, cap for boys and girls, adult na sling bag, summer hat, hihi, akon ginekrose. Send mo bimam imo sample sa aton sa niya messenger, no? I-PM kay Tawe. Bigay malantaw si Titewe. Okay? John Mark Diaz, mayong hapon at Wilma, greet ko lang Diaz family, dira sa may purok Pine Tree, Barangay Bata. Lalo na sa asawa ko, Rosalinda Diaz. God bless. Salamat gid Sir John Mark na dira sa mga taga Purok Pine Tree mayong hapon sa pamilya Santillan dira. No, mayong hapon. Twin, Ma'am Elizabeth, thank you so much. Mano na lang ko kung wala ka maman. To win a man's heart is through his stomach. Yes, that's the right statement, na? Thank you, kid, to Akativir. Salamat, God bless you, mine. Mayong hapon sa Matutina family, isang Villa Caridad sa Mayla Carlota. Okay, araman si Inday Ronnie Trava. Aba, pasimple-simple lang si Inday Ronnie Trava. Kaya kapatindog siya sa iya mansyon, no? Tita We, pamati kami diri sa imo. Ni Tita Lorna Traiso, Estela Gordon, Richard Traiso, Tatay Teddy, kagtuto ayon Jay. Thanks, Gid, and God bless. Yes, salamat, Gid, Inday Rons, na? Salamat, Gid. So, relax lang ka mo, dugay-dugay, mabalik naman si Tita Wilma. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kun pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Besyar na tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangis ang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, Recommended nga vitamin C, ining Life C, ginhimo drop kag roll para malikawan ang sunog. Nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangis ang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog. Nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Pressure na tayo, pressure! ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay okay nga, itong letter sender karon nga hapon. Nagapatawag siya sa ngalan Josie. Si Josie, taga Ciudad Sang Silay. Kagang iya mensahe kay Tita Wilma nagasiling. Dear Tita Wilma, tawgaling ako kay Josie, isa ka byuda, taga Ciudad Sang Silay. Isa lang gid kabilog ang bata ko sa napatay ko nga bana. Kag isa ini ka babae.
Tungod sa pagkahuwaran sang akon bana, abi mo, Tita Wilma, puwerte gid nga kasubo ang akon ginbatsyag sang siya ang nadula sa amon kabuhi sang akon isa kabilog nga bata. Malawig man nga tinuig, kag nakalampuwas ako sa sina nga sitwasyon, pero hasta subong, mabatsyagan ko sa gihapon ang kasakit. Ang amon bata, 28 anyos na nga babae. Tawga lang siya kay Kyla, na si Kyla. Kag may maayo siya nga obra. Kag samtang nagadako siya, abi mo, pareho gid sila itsura sang napatay ko nga bana. Sang nagnobyo na ang bata ko, nagbatsyag na ko sang kabalaka kag kahadlok. Nabalaan ko man nga maabot gid ang adlaw, nga bayaan ako sang akon bata, kag mag-upod sa iya mapamana. Siling ko gani sa kaugalingon ko, ikamatay ko gid ina. Pero ang hambal sang akon bata, bisan nga mamana siya, updon niya ako, bisan diin sila mag-estar. Galing sakit Japon gidya. Sakit Japon sa akon. Nga duha kami ang iya palanggaon. Ay. Tani gusto ko nga kun magpamanagin man siya. Diri lang man sa akon poder. Kag ginapangamuyo ko nga mabaton ko ang tanan nga may kalipay. Bisan ano ang akon pagpangamuyo, indi gid madula ang kabalaka sa akon anak. Amo ina siya kaimportante sa akon kabuhi. Ano ba lang himuon ko, Tita Wilma? Nga mangin okay lang ang tanan. Salamat gid sa pagbasa. Good afternoon sa tanan-tanan. Josie lang sang syudad sang Talisay at Salisay Silay. Josie lang sang syudad sang Silay. Okay, sa itong letter sender nga nagpatawag kay Josie, sa imo salamat kag maayong hapon. Sa iban man naton dira nga mga palangga nga mga tagpalamati, preparar lang karon kung may ara man kamo mga opinyon nga mapaambit para sa itong letter sender sa karon nga hapon. Inday Josie, una sa tanan, madamo gid nga salamat kag mayong hapon sa imo. Ang pagtan-aw na iton sa imo, yes, mapinalanggaon ikaw nga klase sang Iloy. Imo gid gina treasure ang handumanan nga ginbilin sang imo sinibana sa imo, nga amo ang nangin kaupod mo sa pagpadayon mo sa pagkabuhi sa sining kalibutan. Kay ti, wala na siya, kaginbayaan ikaw. Pero hindi buot silingon, nga kung ginbayaan niya ikaw, nagpabilin ikaw sa masubo nga sitwasyon. Bisan malawig man tuod ang imo pagkasubo kag pagbatsyag sang kasakit. Pero sigurado si Tita Wilma nga tungod man sa imo pagtuo kag pagsalig sa mahal nga Dios, nabuligan gid ikaw nga maka-move on kag mabaton ang tanan. Tinangin malipayon ikaw, no? Kay ti bisan paano kaupod mo ang imo sinibata nga si Kyla, napadako na pa-eskwela kag pagkatapos may maayo nga trabaho sa karon. Amo gina saya ang life naton. Amo yung kabahin na sang life cycle naton diri sa kalibutan mo. Pareho mo man bala nga pagbata sang imo Iloy sa imo, pagdako mo gin pa eskwela ikaw, di ba? Pa eskwela, nakatapos nakaangkon trabaho, di syempre
may naluyag sa imo, nagpamana ka, then sugod naman sa puno ang cycle. Nagbusong ikaw kag amo ng produkto ninyo si Kyla galing nagaisahanon ikaw sa pagpadako sina sa iya. Di nangin productive man kag dako man ang imo accomplishment bilang isa ka ginikanan para sa iya. Kay naang ko niyang maayo nga trabaho, isa ina kadako nga bugal sa ginikanan. Ang mapatapos ang iya kabataan, ang iya bata, kag makita mo nga maayo ang iya sinesitwasyon. So sa iya sitwasyon sa karon nga suno sa imo may maayo siya nga trabaho, maayong iya sini income. My dear Josie, padayon na ang imo pagka-generous, ha? Hindi ba naging maalwan ka sa bata mo kung nga naangkon niya inatanan? Dapat mangin maalwan ka pagkid kung ang iya kalipay na ang iya ginapangayo. Hindi pag-idalok sa iya, ina nga kalipay na, ina gid ang imo himuon. Hindi ka magdinalok, amo nang pensaron mo. Kay nga ang pagpamana sang imo bata nga si Kyla, let's say kay ti may nobyo na kag nagapabatsyag na nga magpahamtang sa lain na naman nga klase sang pagpangabuhi. Ako hindi ko magsiling malinong nga kabuhi mo kay wala sa sino lang bala nagalinong sa pagpangabuhi pagi sa pagpakasal kag pagpasal sa iya kaugalingon nga pamilya, di bala? Kundi lain naman nga hangkat, lain nga chapters nga aton kabuhi, di bala? Ang pagpangasawa, ang pagpamana sang imo sinibata na hindi ina iya masiling nga madula siya sa imo. Hindi siya dako nga kawadon sa kabuhi mo. Bot silingon, kung mamana siya, dako ang tsansa nga makaangkon sila sang anak. Di kung may anak na siya, sa pagpamanaya na palangadaan, madugang ng miyembro sang pamilya mo, magtatlo ka mo, ikaw si Kyla, kag ang iya sinibana, gamat-amat iya, dako ang pamilya mo. Pag nagkaapo ka, apat na, malipayo na ikaw. Ay pati si Tita Wilma. Hindi ka magdalok. Hindi ka magdalok sang imo sini pagpalangga. Sang imo sini kanugon. Nga masin ka nanugon ka, nahadlo ka kung magpamana ang bat. Hindi ara ka sa gihapon kay naghambal siya. Updon gihapon niya ikaw sa iya pagpangabuhi. Basta hindi ka lang magdalok sang tanan. Kay kung makita sang umagad mo nga maayo man ikaw nga ugangan, kag makita sang umagad mo kag mabatyagan nga mapinalanggaon ikaw nga klase sang iloy, kag kilalahon man niya nga iloy, palanggaon gid ikaw sa kutob man sang iya masarangan. Di ba la? Pinsaron mo, hindi madulang anak mo, kundi madugangan ka mo, kag mangin malipayon ikaw sa liwat. Kung ano ang kalipay nga nabatyagan mo sang pag-angkon mo sang imo bata nga si Kyle or sang time nga ginbunag mo siya diri sa kalibutan, tuod mas sobra pagid ang mabatyagan mo nga kalipay sa pag-abot sang imo mangin apo sa uli. Kaya ako maka-relate na ko sa sina nga bagay. May apo na si Tita We. Bye-bye. Ti happy ka na. Na madula Hindi ka kapaminsar kung anong ginabatsyag mo Hindi ka kapaminsar kung ginakapoy ka Mabatian mo lang tong ay do apo ko tong gahibi-hibi. How ba? Ay, oo, mga anak. Ay nga doon naghibi. Ito ba dayon mo man bangon kag maglili sa kwarto nga wala man gali ga hibi, no? Wala man gali ga hibi. Kay magios lang. Amo na siya gali na. Amo na siya kanami gali nga mangin lola ikaw or mangin lolo ikaw, na? So, i-enjoy ang tanan. Kung pila ng edad mo subong, pareho lang ina nga nagpasad ka sang dugang nga miyembro sang imo sini pamilya, i-enjoy mo na lang ina tanan nga time mo ihatag mo sa mangin apo mo, kag sa imo umagat, kag sa imo anak. Kung madugangan, pagid ay happy family ka mo. Na, ako na siling bala naton, nga asang una sang ikaw nagdinalaga kag may nagpangaluyag sa imo kag paglisensya mo sa imo ginikanan nga nay or ma, tay or pa, mamay na ko, ginpunggan kanila, how? Na, hindi na amo, na, kung ano ang napakita kag napabatsyag sang ginikanan mo sang tiyempo or panahon nga ato, amo man inang ipabatsyag mo
nga attitude sa imo anak nga si Kyla. Kinanglan with open arms ang pagbaton mo sa iya boyfriend nga mangin kabahin sang imo panimalay. Kag abi mo kun himuon mo na, hindi lang iya ikaw ang malipayon na. Ikaw mangin malipayon kag maga-enjoy sa presensya sang imo mangin apo or mga mangin apo sa ulihi. Ang imo sinibana up there nga nagatamod sa inyo pagpangabuhi, malipay ina siya. Kaya may apo na siya, kag may magadala na sang iya siningalan, kag makita niya nga mangin malipayon ikaw, nga bisan wala na siya diri sa kalibutan, may ara pa nga makalingaw sa inyo. Ha? So sa liwat, Josie, hindi ka magmangin dalok sa pagpalangga. Hindi ka magmangin dalok sa atensyon. Kinahanglan ihatag mo ina sa mangin pamilya sang imo anak, dugang sa imo pamilya para mangin malipayon kamo tanan. Kag hindi mo gid pagkalipatan, ha? Ang tanan nga nagakatabo sa imo kabuhi. Iampo mo sa mahal nga Dios. Kag more prayers pagid. Nga kabay more blessing, ha? More blessing sa inyo nga pagpangabuhi upod ang imo anak kag mangin umagad sa ulihi, kag mangin apuman sa ulihi, nga bisan simple lang ang pagpangabuhi pero malipayon. Nami ginaiya. Kung kaisa hindi ginaton malikawan nga abi nimo nami nadalunsay na ang inyo sinipaginawi nga malipayo nagasinundanay, nagapinalanggaanay, gulpi lang may matuhaw nga problema. Or gulpi lang nga may matuhaw nga pagbinaisay nga among halinan sang pagdisgustuhanay. Pero inatanan ma-patch up, ha? Kay since nga mga prayerful kamo, especially ikaw, si Lord kabalugi na mangita paagi kung paano ina masolusyonan. Amo ina kaayos ang Ginoo sa aton kabuhi. Tandaan mo gid ina, Inday Josie. Kay nga kung may isa dira nga mag-chong kag supunan pagin nga chong gwa nyo no, magamo ang pagpangabuhi. Pero manami ang pagpangabuhi kung puno sang paghangpanay, paghigugmaanay, may komunikasyon, kag siyempre labi kag labaw sa tanan, may pagtuo kag may kahadlok sa mahal nga Dios. Alas 2:33 Action Radio Philippine Standard Time. Mga palangga naton nga mga tagpalamati kung makarelate ka mo, yes, gamay manukon dako. Ara lang itong text hotline, send ninyo dira ang inyo sini mga mabatyagan. Makabuling man, pa-inspired sa itong letter sender kay Josie sang Syudad sang Silay. Na? Parang with open hearts, with open heart and open hands, 100% gid, no? Para nga magmangin malipayon man siya sa iya kabuhi. Di ba la, Josie? Amo na samtang nagaedad ta, kag kaya pa naton nga magtindog kag maglakat-lakat kag maka-travel kita. Go! I-enjoy naton ang nabili naton nga kabuhi sa kalibutan. Hindi kita'y maghagay serious gid sa problema nga nag-abot sa aton. Kaya nga ang problema wala na katapusan. Ha? Itugyan na naman naton sa next generation sa aton mga kabataan dira nga sila naman na magatubang. Kita maninguha nga maka-enjoy bisan paano. Maka-enjoy pagi sa pagserbi sa inyo church, sa pagserbi sa imo isig katawo, sa mga maayo nga mga hilimuon nga makahatag sa imo sang kalipay. Amo na yang himuon mo, ha? Gamitang inspirasyon, hugot ka kusog energy sa imo mangin apo kag sa imo mangin pamilya dugang. Amo nang importante dira. Mga negative, never mind. Kaya hindi na makabulig, kundi makahalit lang ina sa aton. Inday Josie, salamat gid. Kamumandira, kung may mga istorya kamo sa kabuhi, nagakatabo sa inyo kabuhi, nakatag sa inyo leksyon, or nakatag sa inyo man problema, pa-share naman diri sa This Is My Life. Padala lang sa This Is My Life, DYEZ, Action Radio, Will Rose Building, Burgos, Luxon Streets, Bacolod City. Pwede man ma-drop by nyo di. Pwede man nga, kung may Facebook account ka mo, search nyo lang dara ang personal account ni Tita Wilma Antupina Sugaton. If not, ang ato sa ni Facebook page, Action Wilma Sugaton. Send message, click nyo lang. Mabato ni Tita Wilma sa Messenger. Okay? Luyag ninyo, tawgon ka mo sa among nangangalan, amulay na nga lugar. Pwede.
protection man na sa inyo, di ba la? Yes, kay Inday Sharon Padilla kag kay Father Dear mo dira, good afternoon. How are you? Thank you. Get pasensya kung kaisa sa itong mga palangga nga mga tagpalamati kung mag-PM kamo nga hindi dayon si Tita Wilma maka-reply sa inyo tungod man sang madamo man naton nga mga obligasyon. Ha? Magluwas sa itong trabaho, syempre may pamilya man kita, may apo na kita, may iloy pa kita, may mga anak, may anak man kita, kag may mga kadamo sang party sa kabuhi ni Tita. Okay, alas 2:36 Action Radio Philippine Standard Time. Relax lang, na? Mabalik pa ko para sa itong horoscope pagkatapos sang mga ini. Life Extension, Vitamin D3. Aha, dugang nga greetings ano dira sa mga naka-online about ariya na damo gini sa mag-send sang iya purple hearts with rainbow. Manuel John Ongrang Kapal, salamat gid na. Salamat gid sa imo. Kag mayong hapon sa Matutina family sang Villa Caridad Subdivision, La Carlota. Good afternoon lang. Kag wow, sa Evelyn Martires. Evelyn, good afternoon. Salamat gid sa love. Nick, salamat man kag kay Ricky Soriano. Antonio Beronio dira sa San Gabriel, Baby Pampanga, ngayong hapon, kay batchmate. Yes, kag kay Bobski Bums Gonzaga. Ray Flores Barrioga, good afternoon. Salamat gid kag syempre man kay Danny Argel, yes. Good afternoon lang dira sa imo. Kag kay Jing Angeles Kanha. Salamat gid. Ivan Malvar. Insakto Malvan, na mayong hapon lang dira. Kag kay George Faburada, salamat man. Kay Manjo Arnejo, salamat man. Kay Sara Reyes. Kay Lian Gario Lamayan, good afternoon. Okay, sa iban paginaton na karon nga mga greetings, abantayan paginaton ina. Okay, relax lang ka muda. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kay ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga basiwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang continuous ring ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho.
Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Man kita. Ha? Alas 2:45 Action Radio Philippine Standard Time to Eddie Laos. Ara lang sila kuno ni Nanay Isabel asa may Victorias. Na Amber, mayong hapon lang na ara man siya nag-upod hambal ni Ma'am Ana. Kag si Evelyn Sinaon, Tita Wilma monitor lang ko sa may Purok Gaizano, sa may Alihis. God bless. Ay ho. Inday Ronnie Trava. Okay, sa aton sini mga reactions na sa sender batunon ang realidad. Amo ginabalatsyagon sang isa ka Iloy. That's life, just move on. Pangamuyuan mo ang bata mo. Kag indi mo gid mahatag sa bata mo ang kalipay nga mahatag sang iya sinibana. Okay, pangamuyo gid para sa pangabuhi sang anak mo. Salamat gid Ma'am Ana para ina sa iton letter sender kay na Ma'am Josie. Hambal naman ni Sir Rufino Era Gabino sender. Life must going on. Keep on praying always. God bless you. Na ang Diyos kaupod mo. Bawal ang sad, always happy. Bawa makayuho man kita kay Sir Rufino Era Gabino. From Amber, mayong hapon ka monitor. Okay, yes. Salamat gid. Kag monitor sa puro kaysa. Yes, Marilu Varon, salamat man. Ari lang ara lang sila kuno nagapamati kag nagaupod sa siningapon kay Tita Wilma. Sa sender hambal naman ni Ma'am Rons na sa sender amugin ng kabuhi kay gin isa lang ang aton bata. Pero hindi na ta mapunggan kung mag-settle down na ginman sila. Suportahan ta na lang ang gusto nila. Pray lang gid nga mangin kaupod mo siya sa isa ka bubong para happy together. Trust God always. Then, batian mo na ha, Ma'am Josie. Opinion ina sang aton man mga palangga nga mga tagpalamati nga nagaupod sa aton tag sa iya kahapon. Ari pagid sa aton sa ni text hotline dali gid lang bala. Siling ni siling ni 2499 Tita We, good PM. Ako gani isa man ang bata ko kag dalaga naman. Gusto ko ya mamanagid siya kay para may apuman ko kag indi man niya ako pagbayaan bisan may bana na siya. Sinilda ni Galia. Taga-Ibe Magalona, thanks gin and regards sa mga taga-ARB. Ode, kabati ka na Ma'am Josie 2499. Okay, maayong hapon, Tita We. Magpangamuyo lang siya sang hugot, kay hindi gina siya pagpabayan. Miriam Gali sang Tanawan Purok 2. 3830, salamat gyan. Siling naman ni 1780 sa sender, pasalamat ka day. Kay nagpromisa na ang anak mo. Nga kung mamana siya, updon niya ka. Masadyahan ka na kung may apo ka na, maayo gani mamana na siya kay mawili ka na sa mga apo mo. Hindi na pagproblemahe ang pagpamana sang bata mo kay sigurado nga magmalipayon ka gyan. God bless. 1780, salamat ka mga inspiring sang ila sinimensahe sa imo, Ma'am Josie. Ma'am Wilma, magandang hapon po. Greet ko po. Si Cor Pumperada of Zelay City from Someone Who Cares. And the staff of the Heart Center, Manila. Salamat po, Tita Wilma. 1823. Okay na. Ma-horoscope na si Tita Wilma. So, bantay ninyo dirang inyo tag sa ka-zodiac sign para man sa itong horoscope sa karon iya nga hapon. Okay. Okay na ina siya. Atin horoscope, unahon naton ang zodiac sign nga Cancer. Ilabi na sa aton mga birthday celebrators for today. Sa mga birthday celebrators, gali naton happy birthday. Anay apa mo kay naabala. Kay Angeles Ibon, happy 80th birthday. Puartino 80 na gidto ya. Happy birthday sa imo. Cancer na ta, Tita Wilma. Sa mga Cancer, Hunyo 22 of Hulyo 22. Mga Cancer or Cancer, makaangkon ikaw sang bago nga trabaho. Kag ari pagid ay, kung may dapat ikaw desisyonan, kinahanglan suno sa imo horoscope, paminsaron mo gid anay ang padulungan sina antes man ikaw magpadayon. Kung mag-apply ka man sa trabaho, kinahanglan follow up mo early kay sigurado mabaton ikaw kung
husto ang posisyon nga kinanglan kag qualified ikaw. Justice siya, 26:30 kag 42 sa mga masuwati nga numero, electric blue is your lucky color. Yes, Leo, mga Leo, Hulyo 23, tubtub Agosto 22. Ang mga Leo naman karon nga adlaw ginaangkon gid nila ang kaabtik sang ila sinipamensaron. Bagay nga magamit gid ninyo sa inyo pagtuon or sa inyo man trabaho. Kag nga makakuha ka gid atensyon sa imo masugilanon karon nga adlaw, ha? Pamatian gid ikaw. 8:24:35 kag 38 mga masuwati nga numero, jade green is your lucky color. Kay tuwang na ito, zodiac sign nga Virgo, ang mga Virgo naman na gusto 23 tubtob Setyembre 23. Virgo, siling sang imo diri nga horoscope po, Virgo, likawan ang mga chismosa kag mga hilabtira para hindi ka maulamid sa kagamo. Amo gina. Ang himuon mo, tagaan mo importansya, ang imo ikaayong lawas. 6, Justin Weather, 25 kag 37, ting magmasuwati nga numero, sky blue is your lucky color. Kantuan naman nato ng mga Libra, ang mga Libra, Setyembre 24, tubtob Nobyembre, o Oktobre 23. Setyembre 24, tubtob Oktobre 23, Libra, wow. Mayo ang pamatyaga ni Libra sa iya lawas, daw kondisyon, daw ara gid sa kondisyon ng lawas mo para matapos mo ang tanan nga trabaho nga gintugyan sa imo. Karon nga adlaw mangin maliphayon ikaw Libra. Masuwati nga mga numero 20, 25, 33 kag 34. Violet is your lucky color. Scorpio, mga Scorpio naman Oktobre 24 tubtob Nobyembre 22. Scorpio, halong tungod mabugat sa imo karon nga adlaw nga baw makadalinas makasala gid ikaw. Ang imo nga mga sala nga nahimo before may posibilidad nga masulit, so hinay-hinay lang kag maghalong-halong 15, 30, 48 kag 52. Na yung green is your lucky color. Sagittarius, ang mga Sagittarius naman, maayo ang palatanda. May maayo nga palatandaan. Signos, kumbaga. Kung paghigugma ang paghambalan. Kung isa ka Pisces ang imo makilala, sigurado magadayunay ka mo, Sagittarius. Ina kon dalaga pa ikaw or soltero pa ikaw. Masuwati nga mga numero 11, 20, 33 kag 40 mga masuwati nga numero jade green is your lucky color. Okay, relax. Una pa lang na nga bahin sa mga zodiac sign, mabalik pa inyo kubus nga lagad pagkatapusang mga ini. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon.
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang ka factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield, kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas ang Na kay Roy Medenceles kag kay Sir Lolibert Gayorgor. Good afternoon. Gladys Medenceles, Roma Gayorgor. Buga pamati gid sila kuno. Thanks for the love. Homalumina, kahabot ka ha? Salamat gid. Monitor lang kami di sa Orchids sa may barangay Binubuhan sa family Maglantay. Nuanay family kag sa ilan ni Emilio kag Morina Tuquilio ang nagapanamyaw halin kay Cecil Ismilia sang Binubuhan. May damo gid nga salamat sa inyo. Pero tapuson anay ni Tita Wilmang nabilin mga zodiac sign para man sa itong text sa ka-horoscope Capricorn. Ang mga Capricorn na mo ining mga natao Disyembre 22 Binero 19. Ay, Capricorn kina ang kunor mo gid ang kataway sang imo dughan kag paghangop. Kay nga malapit ikaw karon nga adlaw sa mga tawo nga mga malipot sang pasensya, mga pikon nga mga tawo kag mga tawo nga dali mairitar. Kinahanglan gid 9, 14, 32 kag 33 mga masuwerte nga numero. Pink is your lucky color.
Aquarius, yung mga Aquarius naman, Enero 20 tubtub Pebrero 18. Okay. Ang paglingaw-lingaw, Aquarius, makahatag ina sa imo sang kalipay. Pero likawan mo man ang sobre-sobre nga paggasto, ha? Kinahanglan kung maglingaw-lingaw ka, planuhas ang maayo. 22, 39, 40, kag 44 mga maswerte nga numero, Aqua Blue is your lucky color. Yes, Pisces, ay daligid lang. No, Pisces na kita. Pebrero 19, tubtub Marso 20, kinanglan man Pisces sa imo or sa inyo, na kinanglan nakigbagay man. Pero pasalamat ka mo kay tungod sa inyo pamilya, naghambal sila, dali lang kamuya pakigbagayan. Hindi lang pamilya ninyo, kundi ang inyo man mga abyan. Relasyon sa puluyan, relasyon sa inyo mga abyan kag sa inyo trabaho, mapabakod ninyo ina. Pisces, 13, 22, 35, kag 39. Brown is your lucky color. In Pontoles Stress, daligid lang ay tunanay 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Marso 21 tubtub Abril 19. Aries, suno sa imo horoscope, kung nakasala, bato na. Kay kung mabaton mo, ang nagapangayo sa kapatawaran sa imo, makahatagi na katawangay sa imo dughan. Kag importante man nga magpaninguha man ikaw para sa imo palaaboton. Kinanglan maging resourceful man ikaw today, Aries. 2:17, 23 kag 40, orange is your lucky color. Ang mga Taurus naman, yes, Taurus, ang mga Taurus, Abril 20 tubtub Mayo 20, abaw, mapagsik ang mga Taurian karon nga adlaw. Pero, galing lipot, pasensya, dali, bala mapikon ha. Irritable, may nito ng ulo, kag daligid maaking, nga kinahanglan Taurian, pakigbatuan ina. 18, 27, 36, kag 40 mga maswerte nga numero, yellow is your lucky color. Kaya tapusin natin ng zodiac sign, Gemini. Ang mga Gemini, Mayo 21, tubtub Hunyo 21. Gemini, ang gamay nga problema sa imo sinipinalangga dira, hindi mo dapat pagdalon sa imo ginaobrahan. Kagaron man nga adlaw, may madiskubrihan ikaw nga isa kaliko. Ano na siya? Di ka na magmarites naman. Maswerte mo nga mga numero Gemini, 11, 29, 39, kag 41. Brown is your lucky color. Nabatian nato na itong text sa zodiac sign para man sa itong text sa horoscope karon iya nga adlaw. Huwebes, Hulyo 14, tuig 2022, siling nila kung bispera sang swelday, buwas iya nga adlaw. Okay, daligi lang isa ka public service dira sa mga paryente kag kakilala ni Ruperto Cerveza, nga siya ang nagtaliwan kag siyang nahaya dira sa Ilapuluyan sa Sitio Ubos, San Enrique. Ang lubong nitala na sa Hulyo 23 pagkatapos ang alauna sang hapon nga misa sa New Aglipayan Church dira sa Banwas ng San Enrique. Kag siyang igalubong sa San Enrique Public Cemetery. Pasensya na sa wala natin malabutan, Inday Blaza, salamat gid.
Ang ito na ay Bible verse of the day nga mabilin sa inyo halin sa 1 Corinthians chapter 1 verse 9. God is faithful, by whom you were called into the fellowship of His Son, Jesus Christ, our Lord. I can't say goodbye. Buwas na naman, salamat, pasensya sa wala natin malabutan. Standby sa may taong mga drama, mensahe sang paghigo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Deep in the heart of me, I know that you